Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, the press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon Artay Hupon, checking in, tubtob kita sa takna ng alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Miyerkules kita nga presentation November 4, 2020. Hindi ka mo magkalipat sa aton sinipadayon nga countdown. Gamay na gilang ang nabilin, double digit na gilang ang nabilin kon Paskwa, o adlaw sa Paskwa, kay 51 days, more to go, Christmas Day na. Action Firing Line. 58 kadlaw naman lang ang nabilin para sa tuig 2020. Baw kagamay na gid lang ho. Action Firing Line. Paskwa ko ha, una ko bala sa inyo. Action Firing Line. Liwat kita nga nagabi-abi sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live. Amo man sa YouTube, kag ang mga nagamonitor karon nga gabi sa ilang mga transistor radio, ara sa masalakyan nga mga nagamonitor. Good evening, kag good day sa mga ka-aksyon naton nga ara iya sa iban nga bahin sang pungsod. Action Firing Line. Mga Ilonggo nga mga OFW, kumusta kamo da? Sa inyo namtangan kapin pagid dito sa pungsod Amerika. Grabe maning away sang duha ka mga senior citizen no sa Amerika. No kay kaina may riskback man si President Donald Trump. Kundi nagambal si Biden, siling niya laban na kita sa daog. Siling man ni Trump papatihon akuya ang nagdaog. Ay kalain. Action Firing Line. No nami sa Amerika to, no kay medyo tulotawhay kang madasig ang result. Mga diri sa Pilipinas, mi doalag kasi man. Hasta subong ang away ni Marcos kag ni Robredo, kon eleksyon pagambalan, may eleksyon naman sa 2022, why pagyapon ga pati si Marcos ga perdi siya. Action Firing Line. Ay pero only in the Philippines. Pero ataganda ka mo karon update, pagi dira sa News Center kay Action An, kung ano na ang dalagan subong, actually aban si Biden, no? Sa tali, sining nga hapon, electoral votes, ti ang race nila up to 270, no? Mga 213, kay na to si Trump, medyo ulooban, si Kwan, no? Si Joe Biden. Okay pakaronan tayo na, dugay-dugay. Diri ko anay kay kaina pa ning hulat niya, anong latest karon nga development kon lakat sining bagyo, severe tropical storm Sioni or Atsani ang international name. Ang Batanes way pagani to magka-recover. Ara naman si Sioni ho. Ti may mga taga Seneco ganiging padala to mabulig na patindog sang ila sini nga mga poste sa Mindoro Oriental iya kag Occidental. Nanong latest nga update? DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes ang tanan, let's have Gani Republika gikan sa PDMP to give us the latest and comprehensive weather advisory. Sir Gan, may gabi. May gabi, no? Merry Christmas imo. Oo, Merry Christmas man. Sa aton mga listeners, mayong gabi man. Yari, hatag natin lakat sa aton nga timpo sining gabi.
Nobyembre 4 kita karon tuig 2020. Severe tropical storm na ni ang classification ni Sione. Pero ari pa siya sa baybayon sa Sargan? Luzon Strait o kon sa Philippine Sea. Sargan eh? Oo. Basi pwede mo ba palapit-lapit dyo tayo sa mouth, ang baba mo sa mouthpiece. Do kaya ni Pisaw? Ara. Ara na kay kaina do kay hinay siling nila. Hindi kami may kubati kay Sir Gani. Sige. Oo. Very Ari, good. Antad siya, ang nagantad niya siya sa distansya kapin sa 745 kilometros sa Naminhan o kung isang Basco Batanes sa Action Heart. Ari siya sa 20.2 degrees north. Babawid siya. Kagway na di siya epekto sa aton galing Tikaluoy sa ila. Pero ang iya ni nga alagyan hindi iya siling nga sa landmass dito sa Northern Luzon kundi ara lang isa sa Batanes o kung Babuyan Islands, no? Daw medyo timbuok siya gali. Timbuok siya. Okay. So, ang epekto ya lang ni ari lang sa Northern Luzon, no? Northern Luzon lang. Wai pa man siya katupa, no? Arap baybayon nagatayada pa man lang siya. So, ang iya nga persa ni Kabasco 95 km per hora, nagamadlos siya masobra siya 115 km per hora. Nagagiho ni siya pa naaminhan sang mahinay lamang. Okay, daw nag-stationary siya eh. Daso nagakomplementar ang aton nga amihan o kung northeasterly surface wind flow. Naga-apekto dito sa naaminhan sang Luzon. Okay. Si Goni tropical storm Goni, layo ni siya sa ato, nakagwa na siya sa park. Amo ni si Rolly. Amo na si Rolling. Okay. So, why na daw naghahatag atensyon sa iya. Diri ang magalumon ang kalangitan nga may lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob nga ginbilin niya nga trap o kon galom ni tropical storm Sione. Muni ang lugar sa Metro Manila, ang kabugusan sa Kabisayan, Calabarzon, Mimarupa, Kabitulan. Ang magalumon naman ang kahawaan nga may mahinay kun manipis lamang ang mga pag-ulan. Okay. O kung tulutaliti, influensya in isang northeasterly surface wind flow o kung amihan, nag-aapekto karon sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region. Okay. Ang iban nga bahin sang Luzon, may pag-uum-guum lang ang ilang kalangitan na sa nga magalumon ang kahawaan. Nga may dala lamang inaligwin nga mga mahinay ukon manipis man nga mga pagulan. Tuga lang ini sa gihapon ni amihan o kung northeasterly surface wind flow. Ang aming atiyempo hari sa Mindanao, no, may pag-uum-guum ang ilang kalangitan na sa nga magalumon ang ilang kahawaan. May naligwin man ini nga mga pagulan o kung pagpanag-uob dala sang localized thunderstorms. Kag ari ang naminan sang Luzon na sidlangan nga bahin sang sentral kag nabagatnan sang Luzon mabaskog o kon may pagmadlos nga huyop sang hangin. Alin ini sa naminan na sidlangan nga may mabalod ang kadagatan tikay ato dito si Sione mo. Sione. Siyempre ang seaboard nila haragid man nagamadlos, no. Ang iban nga bahin sang Luzon hara sa kasarangan hasta sa may kabaskugon lamang nga huyop sang hangin. Magahalin naman ni nabagat na nakatungdan pagat do nabagat na silangan o kung southwest to southeast nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Diri naman sa aton sa Kabisayan kag Mindanao kalmado ang aton nga tiyempo ara kita sa mahinay hasta sa kasarangan lamang huyop sang hangin. Okay. Nga halin man ini sa nabagat na nakatungdan, pakadto namin na nakatungdan o kung southwest to northwest nga may makanay, hasta sa kasarangan nga kadagatan. So, diri kita sa lokal nga atong nga forecast, mag-mo ng atong kalangitan. May lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob, no? Tuod gid man ini nga hapon pagdangla ugi na sa babaw daw ara nagagum-gum basi may tupa ni siya karon nga ulan. Okay. Magdalom-dalom mga aton kadpi. Aton mabatikan karon sa kabugusan sa aton probinsya. Sang Negros Occidental lakip man ang siyudad sang Bacolod. Pero localized ni saya kung may pagtupa ginban. Localized thunderstorm. Okay. So diri sa aton mahinay asa sa kasarangan
kailangan lamang huyot sa hangin. Magahalin sa southwest to northwest, pagad to northwest, nga may makanay asa sa kasarangan lamang nga kadagatan. So medyo kalmado ang kondisyon sa aton nga baybayon. Ang hunas naton alas 6:12.4 metro. Ang kanabawon ang taob karon alas 12:37 tunga ang gabi, no? 1.7 metro ang kadalmon. Daw medyo taas. Taas, o. Okay. Alas 5:19 nga po nagpahuway siya rin daw. Magpakita ini siya alas 5:38 buwas sa aga. Aha. Ari kita. 25. Why siya guro nagpahuway kay sige man ang tiyog sa orbit? Siya to na siya sa piyak nga bahin sa kalibutan. Tunod gid saya Tunod gid saya sa aton. Tunod gid saya sa aton. Aha. So ari kita 25 hasta 31 degrees Celsius. O kung 77 ara sa 87.8 degrees Fahrenheit. Okay. So muna aton lakas ang aton tiempo. Kalmado tati aton pangamuyo lang dito sa mga kauturon ta extreme northern Luzon. Okay. Babuyan kag Batanes, no. Di preparahan na Manila na da. Ang balantayan ta kay daw hindi man siya tropical depression. Ginapadagan nato ng aton nga kurso sa rubla daw mga ara siya maipikto. Biyernes, Sabado, Domingo daw mabulit kita di sang ulan, Ulan. O, daw low pressure area na niya siguro. Okay. Grabe. Weekend. Biyernes, Sabado, Domingo hasta Lunes. No? Baw sa Sabado nga daan may lawig nga brownout sa pila ka area sa Bacolod, diho? Hindi man gini basbog kay low pressure man lang ulanon niya man ang Pero hindi ni siya. This has nothing to do with the Sioni. Lain ni siya. lain na. Okay. Ato na naglampuas ng Sioni. Ari pa niya sa daw ari siya sa Papua New Guinea. Dalom-dalom pa siya. Okay. Sige. So anyway, pangamuyo kitang hindi mag-develop tropical depression nga masunod kay Rolly. Gani na. Aha. Kay budlay na kung masundan pa si Rolly. May mga changes kung kay isang may mga variable bla. Hindi na natin mapunggan na. Aha. Baylo na siya mga 24 hasta 36 oras. May ari gani 12 oras may baylo na naman. Gani man. So, Kadasig lang eh. Dasig lang, no. Damo pagaran luwas sining mga ginset nga ngalan, may mga auxiliary names pangaran sa Bagyo. 5. 5, kabay pa hindi na makumpleto kay sus. Gatingwa kita nga maka-recover pa sa dulot sining COVID. Dason may mga bagyo pakbudlay gid. Ang matabo sini ay minabili na rin kay Shoni, si Tonyo, Ulysses, Vicky, Warren, Yuyong. Damo pagalio. May ara pa. Kabaw. Si Shoni, ika-19 eh. Okay. Ika-19. Di makalabot na siguro daw mga 22. Aha. 22. Di kung magsige-sige, pag siya antes siya tapuson, Disyembre 31. Okay. Auxiliary tayo. Makalabot na Baw, hindi naman. Kabay pa. Daw gaingo si do mo daw? Di kay galanin niya ta? Oo mo na. Way tagi na discount ang probabilities lang. May lanin niya ta mo. Mo gani galanin niya pero agido mo daw gaingos? Oo. Magwa siya. Magwa siya. Diya kagaod kay boss. Sir Gan, salamat gid sa update ha. Salamat gid Sir Gani Republica gikan sa Provincial Disaster Management Program o kon PDMP. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Sa gihapon ining Aksyon Firing Line sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon at tayhupon hasta kita sa takna ngalas 9 karon nga gabi. Aksyon Firing Line. Ano madalag ko nga mga balita antes ko karon niatag sa inyo ang mga update gikan sa News Center sa dalagan sang eleksyon sa Pungsod Amerika. May pilaman kita ka-update ari ay balantayan niyo sa mga konsumidor balasang Seneco. Importante niya para at least may arag kamo ideya. Kay man sa palabuton nga Sabado may malawig nga scheduled power interruption, no? Ang mga lugar nga maapektuhan sini medyo madamo-damo man. Kag ini siya
base sa scheduled power interruption sang National Grid Corporation o kun NGCP. Now, ti may mga areas affected, no? Tandaan no gid. Kay ini siya may ara sang 12 oras mo, halin alas 6 sang aga, tob-tob, alas 6 sang gabi. Action firing line. Kung may mga pasyente ka nga nagakinanglan sang supply sang kuryente, may mga machine nga ginagamit da, much better nga may ara kagadaan ideya, kag may ara kagadaan sang ginaplanong himuon. Action firing line. Ina siya November 7, Saturday, 6 a.m. to 6 p.m. Now, diin nga mga area ini. Sa area sang Aslis Gonzaga Substation, kag ini damo nga mga area ho, pero hindi gid ako ni maisa-isa basa sa inyo. Ang akong rekomendasyon, please bisitahin Facebook page sa Action Radio Bacolod kay ara na tanan nabutang kung ano nga mga lugar ang specific nga mamadaan sang supply sang kuryente sa Sabado. Action firing line. Damo ni nga mga lugar ang sa Gonzaga Substation, Lacson Street, Gonzaga Street, Gatuslao Street, Aranita Street. Basta damo ni pati dira sa Bay Center, Wadan. Ang sa Libertad to San Sebastian. Damo nga mga lugar diri sa Bacolod nga daw mabudlay ni Malawig katama kung isisahon ko pa. Lakip diri ang Reclamation Substation RF1 to RF5. Kuan ini pati SM nga wing daw south kag north wing apektado sining pag-brown out ti way niya labo way kaso sa mga mall kay may kaugalingon sila dira nga generator set. Action firing line. Para sa kompleto kag detalyado nga mga lugar sa palibot sa Metro Bacolod, bisitahi ang Facebook page sa Action Radio Bacolod kay ara dira tanan ginbutang na namon, no? Gin-post na para man sa benepisyo nyo kay ti Malawig ini this coming Saturday, no? Budlay na kon mayara kamo sang mga pasyente bala no nga gina-attender sa inyo puroyan. Action firing line. Ayos lanong pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga gabi diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. RI. Now November 16 maumpisa na gali ni ang implementasyon sang Road Clearing Operation 2.0 RCO 2.0. Ti atensyon dira kumo nga ang Bacolod GCQ kita may ara gyapon implementing guidelines kung sang una ang alkalde gid among frontliner sa sining program. This time ang may dako nga papel ang mga barangay officials. Action firing line. Maki-update man kita karon dira sa syudad sang Himamaylan, isa sang gintalakay nila nga concern ang plano nga pag-lift or pagkakas na sang border checkpoint dira sa Himamaylan City. Action firing line. Kag diri sa Bacolod City ang mayo karon nga balita update, although ti amo ning isa pag ginakabalak-an ta kay mayara gyapon record nga naga-positive sa COVID-19. Pero ang balita nga latest nga nagwatre Cedrio nagpositibo sa ikatlong nga batch sang surveillance testing sa Bacolod. Di kundi dumduman nito mga nag-aobra sa slaughterhouse, mga meat inspectors ginpaidalom sa surveillance test. May nagwa na nga resulta kag 13 ang nagpositibo, ti damo man to sila ang ginpaidalom sa swab test. Action firing line. Ini nga record ginapasalamatan sa mga lokal nga opisyalis sa Bacolod bangod nagapakita nga at least na maintain karon sa Bacolod ang minimal nga kaso
sang COVID-19. Amo lang na ang aton ginapasalamatan. Action firing line. Ang ginakabalak-an tasadtong posible o mahimo pag-spike pagid pagtaas sa numero o kaso sang COVID-19 at least subong na ulo umpawan na. Action firing line. Are, isa ka punong barangay diri sa sudad sa Bacolod nagreklamo sa SP. Batok sa duha ka opisyal sa barangay 35. Ang kapitan lang na nagreklamo kay way kuno gapating kagawad. Do mo ning ginaugtasan sang kapitan. Action firing line. Ano man ang sabat sa barangay kagawad, ila ang aton tutukan. Action firing line. Pagkiraman karon ka mga update gikan sa provincial capital upod kay Aksyon Marlon Hinovia. Action firing line. Pinatanan mangin na kaundan sa aton sinipag pangaragad sa inyo palatuntunan na aksyon na firing line. Sa nasiling ko na ang inyo mga minsay, pwede gin mapadala dira sa available nga chatroom pagi sa Facebook, amo man sa YouTube. No, may message section na da nga pwede nyo padalaan sang mensahe. Action firing line. Sa comment section para mabasahan ta kag mapamatian naton ang inyo sini nga magkomento. Mga reaksyon sa aton ginapadala o kung aton ginatalakay nga mga issues karon nga gabi. Action firing line. Ayos let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad. Now, i-check ko lang karon basi mangin available ang aton DILG Regional Director kay gusto ta mangisayod no ang inadlaw ginahunos na lang nga daan and then November 16 may ara sang talakayan na o kon mag-aumpisa ng implementasyon sining RCO o Road Clearing Operation 2.0. Tiyan mo ng isa sa mabantayan ta. Kay isang una kundi alkalde gito dapat ang magpamuno kag sa sining implementasyon dapat frontliner gid ang mayor sang isa ka lugar. Ti subong to mga barangay officials sing dapat kututuno kuning kaso magpalpak. Action firing line. Ti balon tana kon ining nga guidelines ining IRR sa sining implementation ara na nagkadangat sa talatapan sang DILG diri sa region. Okay, inidugang ang trabaho sa mga kapitan Kita mo ang kapitan hindi lahog ang papel niya. Kung wala mag-igo ng COVID-19, siling mo kasimple lang magbarangay official ka, kasimple lang magpunong barangay ka o hindi na lahog nga responsibilidad ang ginakulo mo kung magpunong barangay ka. Action firing line. Kag kung halog lang ang commitment mo, magpamuno bilang punong barangay, basta hindi ka kaubos ang sinamo mo, ma-retire ka or ma-resign ka, manperti ka trabahoso, kag ara kagin mo, frontliner ka all the time. Action firing line. Tigaling way ka mo choice Ang pagpapili na hindi lang ni kay gaya-gaya, kag agaran ka lang, nga mag-upod sa isa ka grupo, ang kamaturan diri antes kang nagpapili bilang opisyal sa barangay ti komitido kay sa paghimo sang imo sining nga papel kag obligasyon bilang punong barangay. Action firing line. Pero pagkaroon na nato na kay na medyo sako sila, may harap pa sang mga online meeting basi magtapos karon ang ilasling nga online conference. Unahon ko lang si Action Dale Salazar kay nagpareserba na si Kagawad Albao nga masabat man siya na maniman. Daway untat na niyaw. Ang sa barangay 35, isa man isang unique na barangay di halin sa lialisay sang kapitan, may hanaya, may hana pangatapungulon kung ano patong mga claims ang Kagawad ni. Ano man do, hindi sila mag-isa sa barangay 35, no? Action firing line. Ma-pause lang ko isa lang gid ni kaobligasyon and then pagbalik ta, unahon ko sa Action Dale Salazar sinila nga balita para nga makuhaan man naton reaksyon si Kagawad Ronnie Albao. Standby. Panahon sang latunay. May arak man latunay sa Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain, Firing line. Alas 7:27 na, unahon ko lang niya, kay inaway, ara naman sa aton nga linya sa Action Dale Salazar, ining kapitan yan nagreklamo sa Barangay 35 sa Sangguniang Panlunsod, nanong tabuaw, Action firing line. para nga magkasabat man kag tulo temprano pa nga magkahatag man sang reaksyon ang Barangay Kagawad sa Barangay 35. Let's have Action Dale Salazar, ano ini ang kaundan sang reklamo? First part pa lang isang report gikan sa Bacolod City. All Action Dale? Action Art nag-file sang formal nga complaint si punong barangay Ruben James Miranda sang barangay 35 sa may sangguniang panglungsod. Ginadress nino kay City Councilor Dindo Ramos bilang chairman sang Committee on Laws and Ordinances sang Consejo Action Art. Ang reklamo ni punong barangay Miranda bato kini sa duha ka mga barangay officials sang barangay 35 una si barangay Kagawad Engineer Ronnie Albao kag si SK Chairwoman Laika Rosa Gabuya Action Art nga ginarigar dereliction of duty bilang mga miyembro sang barangay contact tracing team Action Art. Na-interview naton si punong barangay Miranda nga nagpalayag nga sunod si Action Art. Recently ginatagan niya sang obligation ining mga members sang barangay council nga kada purok Action Art sa barangay 35 mayroon sila sang specific nga lugar kundiin sila magtutok for contact tracing barangay contact tracing team. So sunod sa iya allegedly si Kagawad Albao kag si SK Chairwoman Gabuya ginalgar wala nagbaton sang sining obligation. So ginbasihan diri ni Kapitan Miranda ang nasaad sunod sa iya sa Local Government Code 1991 nga akon ang punong barangay mag-delegate sang trabaho sa mga members ng council dapat sundon Action Art since karon ang ginatutukan sa mga barangay ning campaign against COVID-19. So according ni Kapitan Miranda, tatlo na ka mga memorandum mangyagis sinigin papanaog address kay Kagawad Albao kag siyati wala gid kano sang tikang kag wala nagasunod sining task or obligation nga gintugyan ni punong barangay Miranda kay Kagawad Albao. Ini ang nagtulod sa punong barangay nga mag-file sang formal nga reklamo sa sangguniang panglungsod. Actually Action Art last week ginatalakay sang SP kag gin-accept ini sang komitiba ni Councilor Dindo Ramos kag nagpagwa na sang sabina para magsabat man ang piyak nga kampo sa mga allegations nga ginahaboy batok ka sa ila Action Art. Within 15 days dapat magsabat na ang mga natungdan nga opisyal. Based information naton kahapon nga adlaw na bato na nila ining sabina kag dira mag-umpisa ang 15 dias para magsabata ang mga ginareklamo nga mga opisyal. Sa bahay ni Miranda suno sa yate karon nga COVID-19 pandemic suno sa yate ang presensya kuntani sa mga barangay officials. Amo ni ang kinahanglan nga makit-an sang pumuluyo sang barangay 35 Action Art kag kung nahimo kuntani ipaiway lang ang pamulitika. Pamati naton ang complainant si punong barangay Ruben James Miranda. Gintang tunga-tunga namon ang amon designation sa job. May mga team leader kami sa amon na purok na tadla. So ang mga kagawad gintagaan ta sila sang ila designation na obra. Ikaw di sa purok amuni, ikaw di sa purok amuni, bla bla bla. So may ara kagawad kag ang amon chairman wala yung ginbaton ang iya ang iya obra. Okay. So tinabutang na da sa Local Government Code of 1991 ara sa section 395 na delegates na sa obra sang sangguniang member. Hindi nga pwede ka pang hindi kung delegate sa imo ang obra sang isa obra yung delegate ang punong barangay. So wala yung ginobrang iyatin kasi lang iya pambulabog para madyapo na kilala madyapo na sa so nag-appeal na lang ko sa sanggunian nag-instate ko to kung ano tong iya grounds. First, katatlo ko sa padalaan sa memorandum, wala yung bato ng iya obra. Tapos, mo pa sa ginahambal, hindi ko mo magpaswag, hindi mapositive ka mo, may mga pinhealth pa. So, which is, hindi ba na healthy na kung kami rigaliya, wala kami di
no? Mm-mm. So, duga create bala chaos, create bala sa sa tao. Mm-mm. Kasi nakani na public official, nakani mapa-HB sa tao pag magsunod sa protocol, whether we like it or not, sunod na kitang health protocol. Kung hindi, may bayanihan, act naman na maigo naman kami as official. So, amo na ang ako na lang tiyak, at least matagaan sila ba election, na kung anong yung designate na obra, dapat obra kunta, kaya nga, dapat lahat, tagabatong pa kami sweldo, mga incentives, gabatong kami, kahuluyan na sa tao na hindi ka pag-ubrahan. Sino kap ang imugit kap, ang direct mga gin-filean, abis ang complaint? Of course, si Kagawad, engineer Kagawad Alpao, na si chairman namon, si Laika Rose Nabuya. Sunod na batihan ang tingog ni punong barangay Ruben James Miranda sang barangay 35. Actually, damo pa siya allegation ng art nga sa Nosea. May mga statement kunoa allegedly nga ginbuyan si Kagawad Albao nga nagapangabay nga hindi magpaydalom sa swab test sining mga residente sang barangay 35 bangod basi magwa ka nga positive sa COVID-19, which kay na interview taman earlier si Kagawad Albao nga iya man gin-deny ining mga allegations ni punong barangay Miranda Action Art. So mas mayo na nga siya gid mismo ang makapathaga ng bahin mano ni Kagawad Engineer Ronnie Albao Action Art. Kung madumduman Na ano ka garot gid sila di Action Day, no? kung madumduman Action Art sang July 2020, nag-viral ang isa ka video sa social media at walang confrontation sa ato nga ni Kagawad Albao kasi punong barangay Miranda regarding to sa issue sang social amelioration program. Ang issue sa Action Art no, allegedly si Kagawad Albao kuno ang nagduso sa pila ka mga complainant nga mag-file sang kaso against kay punong barangay Miranda bangod sa ginaligara irregularidad sa pagpatuman sining social amelioration program Action Art. Daw dira nag-umpisa no ang ila sining kinagamo or ang hindi nga mayo nga pagtamda na Action Art nga nag-viral ining video sa social media nga that time nagapatigayon sila sang session. So, sa na-mention ta na, hatagan sang 15 days ang piyak nga kampo ining mga ginareklamo para at least mag-explain man sa ila sining bahin Action Art, not because na ginreklamo ka sang godang panglungsod, guilty ka na. So, due process sa gyapon Action Art ang matabo sini. So, ang komitiba ni Councilor Dindo Ramos amo ni ang mag-weigh in dira sa mga statements na ipalayaga sang duha ka mga kampo. Pero may capacity ang SP nga maghimo sa uli abi. Anong ila pwede sarang mahimo dira recommendation lang o kung pwede sila makasuspend? Kay depende ni Action Art mo kay ang sanggo ng panglungsod kung pwede pa lang ma-fix sa sanggo ng panglungsod pwede ina. At kung hindi another level ang Action Art sang formal na reklamo sining sa bahin ni Kapitan Miranda against sa duwa ka mga barangay officials or members sang council sang barangay 35. Actually, kinaksepan ni Councilor Dindo Ramos siya ang committee chair ng Committee on Laws and Ordinances sang sangguniang panglungsod. Kapay pangamahusay ang ila sining concern Action Art kag ma-address ang issue sining ginapangatubang no sang pila ka mga opisyal sang barangay 35. Bali duwa no SK chairman ang isa? SK chairwoman babae. Chairwoman babae. Si membro man siya sa council, si SK chair Laika Rosa Gabuya no kag si Kagawad Ronnie Albao amo ni mga natungdan or pangin reklamo formal no ni Kapitan Miranda sa sangguniang panglungsod. Inisyal nga balita gikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat gid Action Dale Salazar. Unahon ko lang ni kay ini nga balita although hindi giba niya para sa taga Negros Occidental kuan man lang nimo. Hindi maginigani interesting nga topic sa out of town nga magka-action ta pero tingala lang ko sa barangay 35 ni daw kadugay ma-resolve ang ila sining hindi pag-insindihan na ako yung maglantaw ining kampanya bala sa COVID-19
ang unity diri sang tanan nga mga opisyales kag pumuluyo mo ning kinanglanon para madaog taning COVID-19 mo. Action firing line. Kaya makakun mo lang na, pero dira sa ilang lugar, hasta subong do hindi panigyapon matapos ang conflict, no? Inibala pati maan nagasinyalis sa mga palabuton ng eleksyon da sa Barangay 35, pero ti layo pa man tong eleksyon kung may eleksyon ginman. Action firing line. Ari ay para sa patas nga pagwaragwag, kaya ari sa aton nga linya, Online sa firing line. si Kagawad Ronnie Albao, no, sa Barangay 35. Kagawad, may gabi si mo, sir? Ngayong gabi, Action Art. May gabi gid si mo, no, kag sa mga kaupon mo da, tidaw ginreklamo ka naman sa kapitan mo to, nano ni, daw ay kamuga hirupay nga duwa hasta subong, sir? Wala gid Action Art kay amuning gusto niya permi nga paugon ko bala o tako i-intimidate ako nga para nga daw magkuan lang bala nga atong mababa gusto niya pay puso na lang gid bisan sa mga anomalya nga ginahimo niya dira sa barangay. So natabo sin actually may mga kuan na mo, may mga pattern na bala ginahimo niya. Atong hinahambal ni Action Dale nga siling niya ato lang gusto kong ginahanaan sa kapitan na ibalbalon. Kaya medyo mahadlok kita sa iya tinang ginahimo niya Action Art. No? Okay. Nakabati na ko na kayo na interview ka na ni Action Brian to din na last time sa incident na, pero ano naman, yung party sa latest nga ginareklamo si mo nga hindi ka kuno magpati to nga ginassign ni kada nga mabulig to sa COVID ni? Hindi, kaya amo nakita ko ng inang iya nga tuyo. Before sinabla Action Art, may-ari diri nga illegal structure ba lang nga gustong pa-demolish ang mga structure nga medyo naga-upang sa dalan abi. So ang natabo sini, ang kapitan namon wala naga-perform. Ang gusto niya nga ang mga kagawad ang mag-perform sina Action Art. So ginpatawag niya kami sa barangay na kami ang mag-spearhead sining kuan abi sining illegal structure nga i-clearing namon. Sining ko wala problema basta may perma lang siya na siya mismo ang nag-order sini nga i-kuan abi i-raan notice ang mga kuan ang mga illegal structure para at least ma-clearing. Okay. So nag-okay ako kay amo na iya mismo nga order ina kag bilang punong barangay, so patiyon ta. Ang natabo, after na gin-implement namon ang amo nga clearing, gin katagaan na binamon notice ang mga structure nga sa diin nag-violate, abi, nag-subra sa limit, abi. No, medyo ara sila mismo sa dalan. So, gin-implement namon, tagaan namon notice. Ang ginahimo niya, after sina Action Art, ginpalapitan niya na, after nga nagtagahatag na kami sa mga notice, hambal yun mismo, hinambalan niya, ay, kagagugin ang kagawad niya. Ano? Nasiling niya, ang kagawad na kagagugin, kaya nga, hindi ko ya gusto na igubko ng inyong mga structure. Palangga, kaya kamo, si kagawad, ginayang nagabika-bika, na ipaguba din ang inyong mga structure. Ang ano po, inyong mga tao, ang tagaan na mo notice, nagakaakig sa amon inyo, hindi gali order ni Kapitana. Pero inang form na ginatag namon, iya firmado ni Kapitan. So, bali ang ginupisa sa ginawayan yung latest. Ni party sa road clearing na niya? O, amo na, isa sa mga pattern. Ang pattern na ginahimo niya, nga parang maging unpopular ako abi sa barangay. Kaya ang ginahimo ko, daw against sa mga pumuluyo. So, ano ginahimo niya? So, nakita ko na ning iyang style. So, ining time, nga natabo ining kwan abi, ining contact tracing team. Ginimo ya kami nga membro sa contact tracing team. Sunag? Yes, so, monitor ko. Okay. Ginimo ya kami nga kwan nga membro sa contact tracing team. Pero ang DILG nga memorandum, wala nagambal nga mga kagawad, imuon nga membro sang contact tracing team. Kaya may araw memorandum mismo sang DILG mo nga ang dapat mag-spearhead sila kay ang mga membro
at least may health information o may health background abi. So nakita ko kag isa pang agenda niya sa gusto niya ibutang ako sa senaryo nga kung hindi ako magsunod sa iya ma-direction of duty ako. Kung sundon ko naman siya pakalainon niya ko sa mga tao. Like for Okay. example lang ang kita ko nga senaryo, may muon niya na like for example, may isa ka COVID patient, positive. Inang COVID patient ka positive, may nakamove, abi siya, nakalibot-libot sa barangay, 50 ka pamilya ang agyan niya. Nagyan niya. So, i-require niya na ipaswab test ang 50 ka pamilya. Ikaw ang nag-spearhead sinadira. So, hindi ka man makambal nga hindi ka maghatag swab test kay nakaagigid man tuod ining positive nga COVID positive mo. Kasi na nga mga balay. So, hindi either you implement or you say no. Ay ka duwa na mo, ang natabo sinede sa akon nga lantaw, ginahimo hamak mo na paghatag isang isyo sang kanabi sa notice or executive order. Wala kami sesyon na action art mo. Wala kami sesyon, wala na mo na istoryahan. Tingang ining executive order, kagawad kinanglan gini sesyon pa no? Oo, kaya ka kuha na isang plano na isang barangay kung anong himuon. Hindi lang ni one-man rule ang sa barangay mo. Supposed to be with the decision man sa mga kagawad. Anyway. So supposed to be decisionan nila. Sa planuhon. Kung sino naka-assign sa amuni, sino naka-assign ini. Iniya wala sesyon. 4 ka bulan nga wala kami sing sesyon. So mutin nga nun, iniyaya executive order which is against actually sang layi or memorandum sang DILG. Okay. So, tigagin reklamo yan ang kato, sabton mo lang guro dito ni council kagawad. Correct. Amo gin man na, welcome ko gina. Kaya actually, gusto ko na gina gani, nga ako yung mag-complain ini sa iya sa SP mo. Okay. So, very much welcome gin niya nga siya nag-initiate sini. Actually, ginsugo yung maning iya secretary nga mag-complain against sa akon. Kaya nagsabat man ko to, pero nalimunaw man lang to. Gusto ko gani may hearing to mo. At ang mga complain nila sa akon sa secretary. Okay. Kaya may mga sesyon kami nga may mga adlaw nga wala kami sesyon pero may minutes. Pila gina yun nga ang sesyon namon wala sing sesyon pero may minutes. Sige, anyway. Sir, ang kagawad amo na lang niyo kay ara sa piyak na linya si Director Engineero nag-schedule ko man siya. Ipamangkot ko lang ni dalas-das karon nang imo mga concern pero una to namon ko nung sabat mo lang sa council to sa kay Councilor Ramos kag balikan ka namon sini Councilor kagawad. Amo ginahimuon ko 15 days pa man kahapon na ginatag sa akon. 15 days pa man. Okay. So ma-reply gid ko sina. Sige. Hindi ma-discuss. Keep us posted kung ano ang malabutan sini please para nga ma-update. Salamat kay kagawad sa time mo karon na gabi. Salamat man sa imo nga time nga ginatag man sa akon na Action Art kag sana sa tanan nga nagapamati sa imo nga programa. Salamat kag mayong gabi sa tanan-tanan. Action firing line. So punan taniya kay at the end of the day ang ila sabtanay ni dito ni sa council mo. Kada isa may reason, kada isa voice out kung ano ang ila mapalayag. At the end of the day, hindi makita maka-judge di kung sino ang hambal sa matuod kag sino ang dapat may salabton. Lain dito kung may hearing sa council, dito sila eksplikara. So kag dito matawhayan kung ano gid ini. Action firing line. Ingagawon ko lang si Director Jovian Engineero sang DILG. Nagkago-signal sa aksyonan base kon ang landline bin hindi siya matawgan kay parang makakuha kita sa update no ang importante diri ang November 16 nga implementation sang RCO 2.0 ora mo ning ginatawag nga Road Clearing Operation 2.0 kag pila ka mag-concern man karon no kay ti party COVID ang mga appeal di sa Bacolod. Dito man nagalabay sa office of the DILG director mo. Tikon makwanto siya
mag-decide, halimbawa kung mag-akto dito talatapan sa DILG, dito nagalabay siya yan din amo nang ginapadala dito sa bahin man sang national. Action firing line. Kagati makuha kita pila ka mga update dugay parte sinin. No, alas 7:47 na diri sa aton sining nga pagpangaragad sa gihapon mga naga-monitor subong may isa di nga saka na sa lubyo. Saka siya sa lubi kay nagakuan siya no gusto niya magka-monitor gamit ang iya sining internet nga medyo hina. Action firing line. Okay ti mahalong lang sa pagsaka muslubi na kay basi bala kon ma-disgrasya ka. Action firing line. Dapat panguyapot todo kay Alex Montesa nga naga-monitor diri sa aton sining pagpangalagad no kay after 8 o'clock sining ni director medyo kwan siya no medyo busy na siya after 8 o'clock kay may online na sila karon may Zoom meeting sila upod sa DILG National. Action firing line. Hopefully mag-clear ang linya in a short while no kay actually naka-okay na to siya sa aton kay ina sa schedule no gintalana ta pero base ko nag-umpisa earlier blaw ang ila sining meeting. Action firing line. No, ang sa ila ni Kagawad Albaw kag Kapitan Miranda wala ton talang ning inyo kamog dito sa kuano sa may council nga ma-attender to para at least makuha na ni no maplastar no hindi na makontak ang linya niya pero ari pa ang may schedule po ako 8 PM onwards no, okay naman ni kainangan daw ay ari siya. Director, magandang gabi po. Magandang gabi naman. Sorry po sa pagtawag. Okay lang po ba na kayong tatawag o kami na lang tatawag, Director? Sige, tawag na lang kayo. Sige, tawag na lang kayo ulit. Tawag kami ulit. Sige. Salamat si Director Robian Ingeniero sa DILG. Kita na lang manawag siya para sigurado, Blau. Kay gusto ko lang maki-update no, partitioning RCO 2.0 no, nga gusto na ito ibaloon sa iya. Ay, nga gadayan na kita do. Ano yung kita nagtawag, hindi masulod ang aran na siya. No? Kay Director, magandang gabi ulit sa inyo, si Art po ng Action Radio Bacolod. Yes, maraming salamat for the time. No? Pasensya po, Director, this is for the first time and first interview po namin sa Action Radio Bacolod. Somehow, nagkita din tayo sa eri pa. Tagalog po kayo, Director, ano po? Ha? Tagalog po kayo, Tagalog? Tagalog po. Manila po, Manila po. Medyo mahina pong pasok namin sa inyo, sir. Malakas, pero ako mahina kasi yung Bluetooth. Okay. Ganun ho ba? Kasi gusto ko lang maki-update sana kasing daming nagtatanong doon po sa implementation ng RCO 2.0, ito pong road clearing operation na magsisimula na daw this coming November 16. Meron na ho bang IRR po ito na natanggap po kayo o memorandum po from? Yes, meron po kami natanggap ng memorandum circular number 2020-145 dated October 27. Ang subject matter is continuation of road clearing. Continuation? Continuation of road clearing. At nakasahat po yung napos po na road clearing noong February, di ba ho, napos po natin. Opo. Ang parin, yun po ang lahat po ng local government ay mag-competition into air. Nautod, itawag sa Biakson under sa mga communication. Kaya diri sa ako, yun daw nagadula ang signal niya Action firing line. Nautod ang linya na ang landline guro mas klaro-klaro no kay diri siya ga panawag sa ako nambalang ko naman to siya nga landline tang matawag kay nakagang numbers ng station nag-okay man siya basi kung tingala sa kung sino ga panawag. Action firing line. Director, matawag kami liwat sa imo da gamit ang landline na lang kay duga utod-utod kun diri sa akon communication no. Tingala ko pati internet plus mong gabisyo na nung nagkalanabo siniman. Daway gaugyon, may nabaton na sila last November, October 27, nga memorandum circular. Importante ni kay, mga opisyalis, nakagapin pa, ari may isa. Hello, good evening. Hello.
sa isa kong Sa smart, okay lang po. Oo. Nira po yung smart niya. Magbabayad na lang ako sa kanya. Director, pasensya ko talaga kasi medyo malabo yung globe kasi na signal eh. Oo nga, talaga nahihiya nga ako eh. Pero pag sa labas naman malakas to, hindi na ako lalabas pa sa kalye. So, Please, dito na lang ako. Delikado na yun eh. Oo nga, ito nga, sinabi ko nga na itong local government units ngayon ay pinagpe-prepare because starting November 16, no? Then hanggang January 15, 2021. Opo. Kapag comply sila na ma-clear lahat ng road blockage. Oo. Okay. So ito po, so they are reminded na ito ay kailangan ma-sustain yung effort nila. Ibig sabihin pag-clear, ma-maintain na ma-clear. Diba ho? Opo. So, pero since meron po tayong pandemic ngayon, meron din nilagay po sa guidelines na in case ang classification ng LGU ay ECQ at modified ECQ, suspended po yung implementation. Okay. Pero kapag modified ECQ at GCQ, tuloy po implementation. Okay. Pero pagdating sa GCQ, katulad ng Iloilo and Bacolod, partial implementation po sila. Partial. Meaning kasi po, depende po sa LGU kasi nga, because GCQ, marami ho silang mga naka-COVID operation-related na mga program. Iba, nagla-lockdown sila sa barangay. Valid po yun. Kung naka-lockdown sila yung barangay, hindi ho pwedeng ma-implement yung kanilang okay. No, yun lang naman po. Ganong so may exception kasi po, may extraordinary circumstance kapag ganitong lunahon. Yung mga car ambulance at saka public emergency vehicle, exempted yun. No? Opo. Checkpoints established and duly authorized by the LGU, the IATS, police, at armed forces, exempted po yung checkpoint na yun. At yung pangatlo po, yung temporary obstruction post, may establishment of bicycle lane. Ano po yun? Exempted din po yun. Kasi diba gumagawa po tayo ng programa na para sa bicycle lane. At kapag meron po silang construction doon, exempted po yung obstruction doon kasi ginagawa lang naman po nila yun. Okay. It is very good. At least na klaro po. Opo. Ay, ito pa po. All road closures currently set up by barangay without respecting any ordinance nor approval from the concerned authorities will be dismantled and cleared. Kasi karamihan mga barangay lang nagsasara agad without coordinating to the SP? Alam na sa nagsasara. So, yun po. Unless na ECQ o lockdown. Pero kung hindi naman po, kailangan po ngayon makipag-ugnay ng barangay sa city. Opo. No? Yes, sir. Iba pa rito sa guidelines na ito, diba dati po ng phase 1, ang focus natin ay mga mayor. Mayors, correct po. Ginagradean sila, diba? Opo. Sa mga probinsya, ginagradean po yan. Ngayon, kasama po ngayon sa tinitignan ngayon, ay ilang mayor, yung frontliner, ibig sabihin yung barangay. Malaki po ang role niya ng barangay. Meron mo kahit kaming initially nakapaloob sa guidelines na included yung advisory ng January 8. Ng punong barangay sa illegal structure and construction ng So, sila po ang inaatasan na kapag malinis na lugar, kailangan mag-maintain nila. Opo. Linisin nila kung merong barangay roads na sinasakupan nila na meron din problema. Opo. No? Magkatuloy na mag-collaborate sa city. Hindi mag-harmonize ang effort nila. Opo. So, kailangan yung strategy sila talaga. Opo. Yun po yung mga pagbabago ngayon. Yes. Ibig pong sabihin, Director, I know that you are running out of time kasi meron pa kayo yung scheduled na meeting din. Ito po ba ang, ibig sabihin po, kung noong una, ang pwede lang masuspend ay yung mga alkalde, ngayon po, pati na yung mga barangay officials na wala pong magawa at hindi po magtatrabaho ng kanilang papel ay siguradong may haharapin po na sanksyon.
Yes, opo. Kasama na po sila sa mga tinitignan. Tingnan mo, karamihan po sa pag-aaral ng last, karamihan po sa mga nakikita natin, yung mga barangay roads, Opo. andun po yung illegal parking na kapag hindi po nagtrabaho ang barangay, at lalo na pa ikinol na ng attention ng mayor o ng team ng nagmo-monitor doon sa lugar nila, hindi pa rin sila gumawa. At magkakaroon siya ng show cause at posibleng administrative case against them. Okay. So yun lang po ang mga changes sa ngayon. Tapos, iba nga ho, ang barangay po ay kailangan po na magtiba, sila po yung mag-implement ang road clearing, whether partial and full. So, ang kailangan din po nila ay magkakaroon silang regular reports. Okay. Inamandato po ngayon ng barangay na mag-report sa DILG na nakakasakop sa kanila. Tapos nun po, ano yung ginawa, yung mga obstruction na hindi nila kaya, kasi nasa secondary road na, yung city road na yon, i-report pa nila. They have until December 15 para mag-report. Okay. So anyway, so maybe we can call you in some other time na medyo hindi po kayo busy para ma-discuss natin ito lalo at medyo mahabang oras. Dr. maraming salamat po for the time na in-share mo sa Action Radio Bacolod ngayong gabi po. Mabuhay po kayo. Okay, salamat din po. Okay. Good night, good night. Action firing line. Ang direktor sang DILG diri sa region. Uya man ko siya pa nang tawag sa akong number. Action firing line. Nabisyo galigara sa sulod, no? Sa building ti siling niya, hindi may ko sulod. Niya nagulam ko di cellphone bayrang lang. Ako na lang matawag. Very good, direktor. Action firing line. Sila ko tingala kung hindi siya kasaw. Kaya napaningin na set ko na siya temprano pa action anak tuloy mo. Way pa newscast pa kamo nagukiyay na kami nga duwa. Tingala ko hindi makontak. No? Galing kay ara siya sa sulod. Sige. Salamat kay direktor ha. Action firing line. Live boy. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19.
Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D.
dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro, at A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ilang matag adlaw nga pagpalabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang kamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department. Action Radio. Action Firing Line. Pabalik diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni aksyon na Brian Morden. No, sa mga late tuners naton kaina na interview ta si Director Engineero no sang DILG diri sa Region 6 angot ini sa implementation sang road clearing operation nga mag-umpisa na sa palabuton nga Nobyembre 16. Action Firing Line. Sining ni Direktor Julian Engineero, di ang matabo diri kay Bacolod is under GCQ, partial ang implementation pero dapat no preparar kamo ang mga barangay official kay dako sa labton nyo dikon i-report sa inyo nga ang pinagka mga dalan sa inyo barangay da may mga parkingan o ginimo parkingan lang kag hindi malimpyuhan, hindi niyo mahawadan. Oy,
may salabton bala kaya baya kamo nga mga barangay official. Action firing line. Way ko na may ngagaw tong concern ni Kagawad Ronnie Albao, no, kay may Zoom meeting abi mo nga ginahingagaw si Director Inginero, pero in some other time basi kon magkasugilanon kita liwat sa iya. Action firing line. Mayang gabi man, may lang ang pagmonitor kay paring Peter Cedric Auhiro. Araman si Sir Buddy Ferrer, no? Si Ching Marande, Cesar Lanaria, Arnel Deles, kag mga police station 6 members. Action firing line. Engineer Noel Olia, araman si Sir Fernandini Nanding Quadernal, no? Gamonitor siya. Salamat gid sa inyo, sir, no? Kay Sir Quadernal. Kag Giovanni Durantres Fuentes, kay Nonoy Quadernal may gabida. May lang pag-monitor. Thank you gid sa pag tutok karon nga gabi, no? Si Virgie Olpinda, ara siya sa Celine Homes. Keep safe. Salamat, ikaw man. Hazel Alvarez. Si Gabriel Hipilga. Bro Gabriel sa San Lorenzo Home, Barangay Tangob, Bacolod City, Gamonitor man. Action firing line. Grace Torretsa de la Cruz, maingab idra sa taga Binalbagan. Na si John Monies, araman. Vanessa M. Mayo sa Minnesota, sa Pungson, America. Ma'am, kumusta na? Tapos na kamumbuto. Imbong Jocampo, gamonitor man sa Maaw. Melvin Piñafil, Bia Jonathan, araman si Cory Vidaha sa Kuwait, si Cathy Vier, gamonitor man. Rose Guevara, thank you 31, grabing alan niya. Yolanda Alcayaga Galigar, Serena Grande sa Tangob, salamat to si Mungkal Torilla sa Binalbagan. Jo Marie Formentera, araman si Jocelyn Arisivita Olak, no? Thank you gida. Junior Mainit Rion Orijon, si Celia Oleo, Heaven may gabi ma'am. Ining Halandoni Agustino Canagan, Paul Spot III, si Sir Alex Montesan. Yes, Sir Art, anong update sa memorandum circular sa RC 2.0 sa syudad? Batok sa talang illegal structure sa mga dalanon naton? O, na-ironing na? Tiyan mo to, sa November 16 pa sira, ma-start ang implementation, Sir Alex. Action firing line. Diya mga guba nga talipapaw kung mga dalan nga ginimo parking slot sa matrisikad o kung mga public and private vehicle, Sir Art. Mamati lang kami sa YouTube. Tiyan mo to siya, Sir Alex. Marangkada na sila dapat on November 16, although Bacolod, because under GCQ, dapat partial lang ang implementation. Action firing line. Sa babaw lubi siya monitor si Sir Alex Montesa. Musta na, Sir, way gaulan? Sige. Kung may pasyente ka mo ginagamitan ni nebulizer, huyup-uyupo nyo lang anay, Sir. O, sa Sabado na siya, may burnout mo, medyo kuan kita, no, halong gid. Update sa backtrack pagkaronan ta na sa nagapamangkot. Salamat gid sa inyo kay Romy Agsam. Mayong gabi man. Action firing line. Dari kita sa ma-report na with Action Marlon Hinovia. By the way, kung marabot na karon sa Mayor Raymond Tongson sa Himamaylan, kuning Himamaylan kagaban kalan, the last time amo ni silang medyo estrikto dira ang mga ginapatigayon nga border check-up points. No? Kung maglabay ka bala, Himamaylan kaban-kalan, pero to subong nagtulutawhay naman. Action firing line. Tilang tawon tani, pero para sa pinaka-update, dire nakita with Action Marlon Hinovia, naka-move out na siya. Tawagan ta lang sa liyoga. Si Action Marlon Hinovia karon nga gabi mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga nagaplano balang nga mag-jogging na sa Lagon, kay ti pagabuksan na, oy may kuan gihapon na, may mga regulation gihapon nga ipatuman kay hindi dapat magsubra sa 50 tao nga ara na sulodo. Action firing line. Ang taxi Rosie nga si Reggie Guarin gamonitor kag si Rudy Manoghilot upod kay Nunoy Manggubat na mitsudan lapat taho. Action firing line. Ayos, diri na kita sa maditali na sambalita na with Action Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Na kay i-check naman karon sa Mayor Tungson ano ni ang
pagkakas o plano nga pagkakas balasang ilad ra nga border check points kay kabalo ka ti tanan sa mga LGU luyag maghalong di mo mabasol bla mo na nga kung ginabawalan nga magala ka mo ka travel pagwa pasulod kung layo ang inyo puloy-an sa ginobrahan nyo nga syudad o kung banwaman nga istriktong implementation sang quarantine, likawan na lang anay maghala ka pa uli sa inyo mahimata agud nga hindi ka na abala o kung mahalitan sa mag-quarantine implementation no sang ginapatuman nga regulasyon. Action Firing Line. Pero dito kita na sa balita na with Action Marlon Hinovi. Reports. Action Marlon, may gabi, please come in. Sunod, mayong gabi, importante ni nga mahimaluan sang makulod doon kag nagrosanon kay man umpisa kay nasang o kung pagkatapos sa report naton kay nasang udto damo sa mga nagpamangkot sa social media, sa Facebook live sang Action Radio Bacolod pati sa application. Kung nanugid bala ang mga protocols na dapat sundon o kung ipatuman antes ka makasulod sa provincial capital Lagon and Park sa pagbukas liwat sang operation sa maabot nga Sabado. Now, hindi ba nagsunart damo ang i-implementar nga health protocols. Ang usual lang nga ginahimo before ka makasunod sa establishmento, sa malls, sa mga opisina, amo ba nang ipatuman na kuhaan ka temperature malista ka sa mo sa ngalan kag mahugas ka sang masanitize ka sang alcohol face mask kag face shield amo nang imo sa tumanon. Okay, ang edad naman 18 years old Action Art tub 65 years old. Okay. Kung tuman, kanigid man katigulang nga daw kahilmonon nga sobra ka na Action Art 65 anyos. Hindi na lang mag-meter nga magsulod sa lagon kay hindi gid ka pagsugutan. Di karon ko 65 years old ang edad mo or taas pa na so nang itsura may karon medyo hubin pa yabi. Ate kay na ang balak sa art ni Renelo last year sa ato sa interview. Mabase lang ang mga security guard on duty sa itsura sa physical. Oo. Buinas kay kung ang tutuod mong edad 70 years old pang itsura mo 40 anyos pa lang or 50 anyos laban-laban pwede ka makasunod na. Si Action Nixon matyagan kung di na siya kasulod na kay masalaan na sa 17 pa lang mo. 17? Years old eh. So minor siya? Tino minor siya kay baby face na siya mo? Testingan lang na ni Nixon sa Sabado Malo ka sa gwardiya upod mong ginikanan mo Action Nixon? Ay importante Action Art kay kaina may nagpamangkot bala. Okay. Saling nila kung upod sang may upod aming bata nga ginikanan. Pwede ka sulod. So hindi kit pwede. Ay amo ginang tumano Action Art ang 18 to 65 years old lang. Okay. Ay tatlo na ka mga gwardiya nga naga-duty, bali siyam tanan ka mga guard on duty assigned ra sa provincial capital Lagon. Naga ilis-ilis sila gabos lang ay tag tatlo. Why nagid man sang iba amo ba lang Action Art samahin sang activity limitado sa walking, jogging kag group exercises. No? Ang group exercises dapat hindi ka mo magsobra 3. Naga-jogging ka mo na pagkatapos mo jogging pulupungko ka mga pilalang ka minutos pero hindi ka magpadugay tender Action Art kay kung makita sang gwardiya nga may ara sa nagahulat nga manugsulod pa kay man limitado Action Art mo sa 50 lang ang kanamoon sang mga pwede magsulod sa lagon. Okay.
No, hindi man naguro nga sila nga isipon gid sang naka-duty na. Ano estimate lang nila nga 50. Pero kung nakita ka nila nga tapos ka na jogging, tapos ka na walking, kag nakapulo pa huway ka na sa sunod sa pila ka minutos, pwede ka na ayuon nga kung mahimo, pwede ka na magawa kay magasunod naman ang iban. Sa manang plastada. Sabado, alas 4 sang kagahon, maumpisa na bukas. Pero pag lapos alas 9, kailangan gawa na tanan kay siradan naman na. Sa Lagun, from 9 p.m. to 4 a.m., sirado ang Lagun. Yari si Renelo last year, kaya mo na sa action art ang ginabot naton kay sila nagaligid tagaan sang task nga mag-implement o kung mag-enforce ang health protocol. Manang grupo yung Safety and Security Division sa provincial government. Renelo last year. 9 security guards assigned sa Lagoon, sir. Every shifting may 3 kita ka guards. May ginubra na kami nga scheme regarding sa assignment sa atong security guard and regulations, implementation sa atong protocol. Pinili sa atong provincial Lagon from 4 o'clock in the morning to 9 o'clock in the evening, sir. And then we have several guidelines approved by the governor, Governor Bong Lacson. So ang atong mga security personnel are the one who are in charge to monitor the mentioned compliance by those who would like to enjoy the facility of our provincial lagoon. So we have to be rigid, in the implementation of the mentioned protocol as approved by the governor, and only for purposes of walking and jogging exercises. Ang Lagon, Kumadaruban, nag-umpisang sirado niya sa ni Action Art bulan sang Marso. Kaya mo man ang pag-umpisa man sang amat-amat kapag namo sang COVID-19 nga kaso sa syudad sang Bacolod. Amo nang report ang bed capacity gilis ng Dulid, dugindugangan naman, no? Oo. Dulid, dumayara additional to? Yes, Action Art kay amo nang isa sa mga ginatagaan prioridad sang Lacson Administration ang pag-upgrade Action Art sang una dalagko nga mga district hospital. Ikaduwa, district hospital nga may gagmay nga mga bed capacity, tinguan Action Art nga mapasangkad na siya. Okay. So part na kay Dara Action Art sa bahin sang Dulid Hospital, kada man ipahamtang mo ang ikaduwa lang molecular laboratory. No, ang una ara sa may silay ay kaduwa ipamandara sa may compound sang Valladolid na kuntupad sang Valladolid District Hospital. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hedumaya una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Firing Line. Salamat kinaksyon Marlon Hinovia. So kung magkadto ka mo sa Lagon, sundon nyo lang regulasyon, kagkon sawayon ka mo sa security guard, pati na lang para why na problema. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sample Plus Gold. Pamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano ang kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa Alas 8:40 na Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Sa ngalan sa gyapon ni Aksyon Brian Moden, maingab ilang dra kay Romy Agsam sa Japan siya ga-monitor. Action Firing Line. Siling ni Alex Montesa, kumusta ng update bahin sa mandatory face shield kag backtrack? At itapuson pa ng proseso sa face shield no until such time nga matapos na to ang publication, ti outright ma-implement ina siya. Ang backtrack naman November 12 ni siya maumpisa no ang implementation. Na may mga update na karon kay damo-damo na ang nagapa-register. Grabe no, damo nagapa-register sinino. Ang voting population Bacolod hindi man damo no, pero mas damo pa subong ang nagpa-register sa backtrack compare sa voting population nga record sa Bacolod. Action Firing Line. Ayos thank you gid. Dire kita sa report na with Action Dale Salazar, mga balita nagikan sa Bacolod City Hall. Bo hindi ko malabutan ng iban nga issues tao. Action Radio City Hall Report. Ang mga detalye sa balita with Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Hall. By the way, may gabi gali may lang pagmonitor sa kay Paul Spot III. Nabasa ko naman kay na Francisca Puso Mandirazo. May gabi man sa imo. Thank you gid for listening. No kay Noy Manggubat may palagas pa siya. Nya si Rodi Manugilot ang edad 70 pwede guro makasulod sa kay tsura diyang bata. Ay, bata
Hindi pwede. Hindi nyo na pagpilitan. No, ikaw madakpan pa na siya. Action Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi, please come in. Action Art, nagwa na ang resulta sa third batch signing mga market vendors, ng mga additional, mga market employees, kag pila pa no, ka mga empleyado sang syudad. Ngagin subject man sa surveillance pool testing nga ginatawag diri sa may syudad sang Bacolod. So sa masobra 800 ka mga swab specimen nga ginapadala dito sa may laboratorio sa may syudad sang Cebu. Gin-announce ni City Administrator M. Ang nga 13 gid lamang Action Art ka mga persona or gin subject sa surveillance testing ang nag-positibo sa COVID-19, no? So out of 858 no ka mga swab samples, 13 gid lamang ang positive. Nga sunod sa City Administrator, 1.5% ang positivity rate tuman kada Action Art nga maka-big good news tungod nagabot silingon sini no nga ang transmission sang COVID-19 sa mga lugar kundi nagatrabaho ini mga subject sa surveillance testing hindi tuman ka data or widespread Action Art. Gin pahayag diri sa City Administrator gati amon ning bagin pang subject sa testing mga market vendors, market personnel, mga nagatrabaho sa sectoral office concerned sa may Bacolod Old City Hall, mga contact tracers, mga barangay health workers, kag pila pa ka mga frontliners diri sa may syudad sang Bacolod Action Art. Magluwas sini ikatatlong nga batch sang surveillance testing. At sunod mga plano pang syudad no nga magpatigayon pag Action Art continues nga surveillance testing o galing wala pag sang pinal nga petsa or patod nga petsa regarding sa plano nga inibla mga delivery food services nga mga drivers transport sector ipedalo man sa surveillance pool testing nga ginatawag Action Art. So far diri sa mga syudad sa Bacolod may kita diri sang 28 tanan ka mga kabarangayan out of 61 barangays nga wala ya sang nakarecord sang COVID-19 sa sulod sang duhana kasimana Action Art, no? So within 14 days na period wala sang COVID-19 cases nga na record. So nagapakita diri Action Art nga kalabanan diri sa mga COVID-free barangays sa syudad mga numbered barangays. So far diri sa may syudad sa Bacolod mayara diri sang tatlo Action Art ka mga barangay nga name barangay pero COVID-19 free. Lakip na diri ang barangay Alangilan, barangay Monte Vista, kag barangay Silisa, no? Last time na include diri ang barangay Punta Taytay pero subong nakakas sila sa listahan nga COVID-19 free Action Art. Based niya sa pinaka-latest nga datos nga ginpagaman sa Emergency Operations Center kon EOC sang syudad sang Bacolod. Aring palihag ni Bacolod City Administrator M. Ang. Sa 858 tanan total naging padalata 858 samples tanan ang ginpadalata sa Cebu sa mga kalain-lain na to mayroon kita healthcare workers, mayroon kita contact tracers, healthcare workers, mayroon kita mga taga-market market employees. So out of 858 samples ang ginpadala natin for testing, 13 ang nag-positive. So may positivity rate na 1.5%. It's low, yeah, which is good. Tayo ang results ng ating surveillance testing. Action Art na batiano ang tingog ni City Administrator M. Ang. Mayroon diri sang pahanap ng Action Art ang EOC sang syudad nga based sila sining report no based man sa press statement ni City Administrator M. Ang nga kalabanan sa karon sang nagapakita pala sa report sang EOC Action Art kaya sa mga occasion o kung birthday celebration diri Action Art naglapta ang COVID-19 sa mga mass gathering. So, amo na siya ang pahanomdom sang EOC nga kung mahimo i-avoid anay ining mga pagtelefon Action Art na para at least hindi na magdugang or magsaka ang COVID-19 cases diri sa may syudad sang Bacolod. So, durang pangabalita gikan sa Bacolod City Hall, ginanang si Congressman Greg Sataya nga may sang additional na funds ang Dollar Region 6 nga 157 million pesos para ini sa continuation sang implementation sang COVID-19 adjustment
Measures Program o kon Camp Action Art. Amo siyang program before sa Dole Region 6 para ini sa mga empleyado nga napektuhan ng ilang sining nga trabaho bangon sining COVID-19 pandemic. Kung madumduman Action Art mo to last time ang nag-apply no sa sining camp program sa Dole Region 6 o galing nawadaan sang pondo bangod tuman kadamo ang nag-apply na exhaust ang pondo no sang gobyerno adra sa Dole Region 6 rason nga si Congreg nagpatigay ni sang privilege speech nagligad nga bulan sang Mayo maging pasag nga resolution nga nagapangabay sa Dole especially kay Dole Secretary Belio na kung mahimo ti makapain no additional funds para sa camp program 5,000 pesos ang ma-receive sining mga persona nga before nag-apply pero wala natadan sang benefits bangod gani no nawadaan na sang pondo Action Art ang Dole Region 6. So kanod kanili sang kongresista mas mayo nga magpa-register online kasi kinahanglan nga magpadulong physically sa mga tatapan sang Dole para mag-apply kung ikaw ang qualified beneficiary Action Art. Importante diri naapektuhan ang imo sining trabaho bangod sining COVID-19 pandemic. So 157 billion pesos hindi lang siya for Bacolod or Negros Occidental kundi ang ining pondo all over Western Visayas. Aring tingog ni Congressman Greg Gasataya. Continuation sang Dole Camp sang financial assistance ng Department of Labor mga naapektuhan sang COVID no. So ang priority sang Dole, if you can recall during the budget briefing naging pa-point out naton is atong mga nag-apply na naubusan pondo. Meaning pag-apply nila naubusan sila pondo sa Dole, then naubusan na sila pondo sa itong BIR SSS no, financial assistance man. So amo ni ang priority sang Department of Labor. So online na ni ang application, they don't have to go to the office ng Dole. Online na natatanan kasi central office ng application para mas it would be easier para sa Dole man to determine. Ang gabato na sa online application, I think ilang link na is report.dole.gov.ph I think no muna ang ilang link dira no para at least maka-apply na lang online ng atong mga kauturan. Apply before pero naubusan sang pundo. No? So kita personally kita salamat yun kita nagpatigayon kita privilege speech ni last May then nag-file man kita resolution address sa Dole nga ma-address ang panawagan sang mga empleyado diri sa Bacolod Western Visayas nga naubusan sang pondo. Nasyonal si Congressman Greg Gasataya. Ining camp program Action Dale, amo nang ginapagi sa mga barangay, no? Hindi Action Art, bali sa Dole, gini siya, Dole Region 6. Ining program para ini sa mga trabahador balang nawadaan sang trabaho due to COVID-19 pandemic Action Art. So ini siya ang Dole, gini ang nag-release Action Art, no? Kami ara sa mga employee nga nag-apply man sa SSS pero wala abin na nakabaton man sang ayuda bangod kulang man sa pondo Action Art. Rason ti ang Balikong Greg, ini sila ang mga persona nga nag-apply before pero wala nahatagan sa ayuda, sila ini ang priority Action Art bangon sining additional nga 157 million pesos nga budget nga allotted for Region 6 alone Action Art. Ang backtrack update naton diri sa mga syudad sa Bacolod, November 12 amo na siya ang target ka implementation no citywide diri sa mga syudad sa Bacolod. So far Action Art sa datos ang EOC sa syudad ara na sa 316,713 ka mga registered no nga mga citizens diri sa mga syudad 316,713. Samtang ang mga establishments naman 6,303 Action items. So nagasaka from time to time ang nagaparehistro sa backtrack nga isa sa mga babulig sini isang effective no nga pagpatigayon sang contact tracing Action art diri sa may syudad sa Bacolod. Si Mayor Bing nagpadala man sa sulat kay Presidente Rodrigo Duterte nga nagpabutsyag o nagarelay siya sini nga pagpasalamat bangod man sa mga suporta bulig no nga
pamalag iya sining ginahatag sa syudad sa Bacolod sining kampanya kontra COVID-19 ilabi na nga sang bulan sang Agosto kag Setyembre aksyonar ang syudad yara sa critical ang sitwasyon bangod sa naga-increase na COVID-19 cases. So si Mayor Bing tatlo ni kapahina ang iyang sulat sa presidente nga nagapabutyag sang pagpasalamat sa mga tawo nga sinangin padala diri sa mga syudad sa Bacolod nga ti mambalag action art kinakabuligid no panubo sang COVID-19 cases kag pag-improve sang aton sining sitwasyon ilabi na sa mag-asawa nga Feliciano nga amo ang nag-establish sang Emergency Operations Center kag nag-introduce no sining mga protocol kag patakaran para mapangapinan no kag mag-improve ang aton sining COVID-19 situation. Mga update kag balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Dale Salazar, mga nagapanguna nga balita gikan sa Bacolod City Hall. Magabalik kita paggaligad ilamang sini. Action Firing Line. Alas 8:52 na. Okay na ko toy. Ligwa na. Okay na. Sige. May isa pa ko nabilin. Wala na. Ingagawon ko lang aksyonan si Mayor sang Himamaylan kay gusto ko ibaloon ni ang update. Balag may plano sila actually i-lift dira sa Himamaylan. Ang Himamaylan bisan sa tunga-tunga sang ila syudad along the highway may gin-set up dira silang kuan mo. Ining ila balang boundary check-up points. Ti ang City Council kag upod ni Mayor meeting sila today. Party sina no, ang importante diri siguro nga ang cooperation gyapon sa Himamaylanon ginakinanglan katulad na sa San Carlos City. If you remember mga check-up point kag boundaries nila tugin pangkakas naman mo no, pero oti amo na hindi na nagapatimaan nga ginhalugan Manila ang ila sining kampanya against COVID-19. No, kay kabudlay sina nga ang tao basi matag naging kumpiyansa sa sining nga sitwasyon kay mabot ang tiyempo nga basi kung may matapikan naman bala no kag kung magpinagusto na lang sila lagaw da sa Himamaylan City. Action Firing Line. Amat-amat naman nga nagadrop ang record pero sa province ti amo na ang nagligad to ang Bacolod kadadlaw gani kung may magwa nga result sa Visayas kalayo sang distansya no. Kung nagbaliskad ang sa province na ang mas taas kumperya sa taga Bacolod City, so nangin effective man somehow ang ginimo nga mga pag-regulate diri sa Bacolod. No? At least napamatud-an sang syudad sa pagtukod sang Emergency Operations Center nga mo ni ang pinaka the best nga sarang nga himuon sang tagsa ka mga LGU agod sa pag-contain no sining COVID-19. Action Firing Line. Ayos no anyway ti-check karon talang na siguro by tomorrow kay Mayor Raymond Tungson sa Himamaylan anong nalabutan sang ila sining ginpatigayon nga meeting kun bala san o mga umpisagin ang pagkakas na sang mga boundary check-up points. No, good evening lang sa kay George Gargasiran. Salamat gid sa pag-monitor dira, no? Kag amuman sa kay Jonath Buasi. Sige, thank you gid sa pag-monitor. May ari di ho tanan nga mga messages ang mga ginapadala sang ginapadalaan naman sang invitation sa iyang negosyo, no? Si Terry Simpronyong kay John Dale Salazar no kag sa aton diri padala sa sang greetings Bahana R. Judin may gabi lang kuno kay Hulo ni siya Hulo Rosal. Thank you gid salamat gid sa pag-monitor dira no kay Ferdinand Aguirre siya mag-amuman lang na mag-exercise nga protocol sa edad sa Lagon dito ka na lang sa reclamation or NGC. Di mo na choice no kay di man pwede na karon pabayaan isang Lagon nga magsige lang kamo tinumpok kag magdamo ng tao da sa Lagon
No, kag maabot ang tiyempo nga base karon way tagi na pangayo may mga asymptomatic na nga nag-jogging man kundi naglain pa. Action firing line. Take note ang kabudlay gid kon hinali sa uli nga magbatsyag ka na bala. Naong gasto mo kung ma-hospital ka mo nang isagid sang budlay, mga balayran bla, although nga timpel health, masakdag si mo, may lang na kon asymptomatic or makaya lang sang lawas mo, pero kung magbatsyag ka sa mga indikasyon o kung sintoma gani sang COVID, kabudlay. No? Kapin pagid kung intubate ka na. Araman si Lynn Ross Benedicto. Singa mayong gabi lang sa pamilya Benedicto, monitor lang kami di sa singkang kalong-kalong. No? Kay Jean Ignacio, mayong gabi, sige, monitor siya. Jean, salamat. Manjo Arnijo, harapan si Fob Habagat, mayong gabi Phoebe ni siya o Fob? Phoebe siguro, no? Apong Alagos, mayong gabi, si Cabrillos MC or Mac. Good evening. Kumusta na to ang check-up points sa Mamaylan? Dalang-alang si Mayor, way sa kasabat karon ng gabi. Good evening, Aksonart, Mary Grace Eugenio Fermin, gamonitor man. Harapan si Josette Magwad de los Reyes, may gabi na. Thank you, Gida, sa pagmonitor. Si paring Giovanni Duran Tres Fuentes. Kumusta ka na, pare? Action firing line. Eddie Adorio, may gabi lang sa pamilya Adorio. Monitor lang di kami sa Handumanan. Sige, si Camelo Garingao sa Takuling. No? Salamat nila kang may gabi sa mga taga Takuling. No? Thank you, Gid, sa inyo sininga mga mensahe. Pabasan ko lang niya. Actually, may mga debate kay na, kag may mga hearing, bala party sa bill nga nagahatag protection, bla, ng sugi bill, bla. Gintry naton nga makakuha tan isang update, kay isa sa mga nag-attend sa hearing, to mo si former councilor, Bacolod nun, Attorney Lyndon Canya. Kay ti grabe gyapon ang insister sa mga proponents ni nga dapat mapasar gini siya, no? Tiyang sugibil ni amuning hatag protection bla sa mga ara sa mga third sex, no? Kag protection mga gusto nila maangkon, galing ti may mga grupo nga nagakontra sa pagbasar sa sining kasuguan. Action firing line. Kaya mo na sa mga ginadiskusyonan, no? Kag mga update siguro parte sa eleksyon sa US. Karon na lang na sa Action Night Patrol program kay way nagkikita tiyempo karon nga gabi. Action firing line. Anyway, ang isa lang matugon ko sa inyo bla sa magka-aksyon tadra nga may mga cellphone, may manawag ani sa inyo, tandaan nyo gida, may manawag ani sa inyo kapin pa hindi nyo kilala. Pagpamangkot ko na nung ginapamatian nyo, simple lang gisabat nyo Action Radio Bacolod. No, amo lang gina, hindi ka mo lawag pa na sa iban nga subong may mga nagapanawag aksonens, kundi may mga promo kita de. May mga nagapanawag yang ginapasaylon na sila in estasyon. Ti pagtawag sa inyo, kapin pa listener ka sa Action Radio, balon mo, sorry, Action Radio Bacolod kuya. Action firing line. Isa hindi nyo kilala, kapin pa hindi nyo kilala ang numero, pagtawag na. Isa lang kasabat, pag mamangkot anong stasyon matian mo, sing mo Action Radio Bacolod gamiya. No, hindi na kami magpaliso. Action firing line. Ayos, kagang inyo cellphone, buksan nyo gid permi, para nga basi ikaw pang matawagan sa Action Radio, kung may entry ka diri sa SAP promo, may premyo ka pa nga batunon. Action firing line. One at a time, diri sa aton nga pagpangalagad sa Action firing line, sa ngalan sa inyo regular anchorman, Action Brian Morden. Ako naman Action at Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio.